Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, Banwa sa La Castellana ang nagpahamtang na sa mga checkpoints sa palibot o kung sa boundary pati na sa entry points sang ilang nga banwa. Ini may kaangtanan sa ginapatuman sang banwa nga port ban. Sunod sa kay Mayor Aniejo Nicor, mismo ang municipal agriculturist ang nagapamuno sang monitoring. Ano man nga ginadumilian sa EO ang ipatuman. Hindi lamang katapos ang Agriculture Office ang narakip sa team nga magamonitor dan man ini sa katapos ang PNP sa pagpasiguro nga mangin sulhay ang tanan. Wala sang report nga pagkapatay sang baboy sa La Castellana kag ang pagpatuman sa pagdumili sa pagsulod sang buhi nga baboy gikan sa gwa sang banwa tuyo nga mapangapinan ang negosyo sa mga hog raisers sang banwa. Ginkumpirmar ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson sang kahapon ang ASF cases sa pila ka mga lugar sa probinsya kag kalabanan sa mga lugar ang yara sa sur nga bahin. Ginkumpirmar man ni Mayor Gilson Tobillara sa San Enrique nga nagpositibo ang pinaka mga baboy sa ilang lugar sa ASF. Sa bahay naman sa Talisay, ginsiling ni Mayor Rowena Lizares nga stricto sila nga nagamonitor man sa nagasulod nga mga livestock tuyo Manila nga magbutang sang checkpoints. Nagatag kita sa order para ma-check naton ang mga boundary from Canlaon, Isabela, Magallaon, and La Carlota para nga hindi makasunod ang naton mga nagabaligya o kung mga meat nila, pina-check namon para nga ma-aware namon na makasunod ang ASF sa mga. So, bali pabalikon yung mayor kung may mga makita nga meat? Yes, baboy. kung may mga makita kami nga daw hindi pwede, so i-aware na naman hindi sila magsulod, especially sa mga livestock natin subok. Kaya dito kung padipinsahan man natin ang mga hog raisers ang bandas ng lakas nila. So I'm really hoping na hindi nila magsulod sa atin. How are you going to do that? You're going to determine what meat enters your area. It's more of the livestock natin na mabantayan. Ang meat, well, hindi na medyo unless we open every delivery van that passes by. So it's the livestock that we will be watching. You'll have border control, Mayor? Or I mean, how do you check the... Yes, I think we'll be starting with that soon.